Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Balita, banat, huling. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita, banat, bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag ipakinabang sa sambayanan, walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, huling. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado, ika-13 na sa bulan sang Pebrero tuig 2021. Disperas sa sining adlaw sang mga tagipusoon. Kay buwas Pebrero 14 na. Happy Valentine sa inyo tarantanan.
Magainop na kita, tubdob kita sa tagdalaw na 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters. Karon nga adlaw, happy Radio Day, no? Happy World Radio Day. Karon man nga adlaw mga ka-aksyon, no? Sige, pero ti sa gihapon, ro andam lang kita kay wais ang holiday sa COVID-19 mo. Pabakurong tagid ng aton sining kapag sinalayo. Ilabi na sa mga kaaksyon tang ayara sa gwa sa gila sining puluyan. Dapat naka-face mask, facial kag social distancing lamang. Amo na ka importante gid katama, no? Apisar nga tinubo na gid man ang kaso diri sa syudad sa Bacolod, way nagani pila ka adlaw mo. Diri sa Negros Occidental, tinubo na gid man ang salyada sa mga kaso pero hindi gid kita magsalig mga kaaksyon. Kay kabudlay kon kaisa. Kamusta nga to sini nga mga kaaksyon sa mga kabaranggayan kag kapurukan diri sa palibot sang syudad sa Bacolod? Sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental, sako man pinatyanay, no? Pagpangluthang sa La Castellana, sa biak na Batoto, ho, may isa ka negosyante. Gintero man sang riding in tandem kagabi, patay ining biktima mga kaaksyon, no? Aton hibaloon na karon mga kaaksyon anong latest nga investigation sa aton sining nga mga kapulisan. 62 years old naman gani ning biktima gali, ho. Nga gintero pagid ni. Ano gid ang pinakarason sang mga suspect? Riding in tandem na naman ang nagluthang sa sining biktima. Kamusta nga to sining nga mga kaaksyon sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental? Nakachibog natig palanyaga na dugay-dugay. Kagiban sinigani nakatapos na sa pagpanyaga. Sa mga kaaksyon ta sa Oriental side, sige lang, basta importante kuwan lang giho pa. Oh. Kay kabudlay kon kaysa sang tiyempo, no? Kita mo lang ni may mga areas diri sa Oriental side kag hindi pa gani malusutan mo sang taga-Oriental ang Occidental, no? Ay kabudlay gid sang sitwasyon, no? Sige lang Sa mga kaaksyon ta sa bugos nga Region 6. Kamusta iya kamo mga kaaksyon namon sa kaanginan sa malabutan sa aton siling nga pagwaragwan. Magainop dalay kita, tubdob kita sa taklalaw na 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton siling nga mga action reporters. Mga balita nasyonal, no? Gikan sa news center sa aksyon ng Radyo Bacolod plus ang iban pa nga mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining nga palatuntunan. Sa kinandan ako ang inyo sining ka-aksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial, temporaryo tanay manging kaupod si Aksyon Eden Abuso. Ini may kang tanan sa mga baboy nga iga-supply kuntani sa Luzon ginhold sa mga backyard racers bangod sa pagbarato sang presyo sang baklanay. Sadya ning kay kung sa bagay diri sa aton dapat mauna gid na di sa aton nubo ang presyo mo. Galing kay daw naga-contest man kita sa iban nga mga lugar diri sa pungsod Pilipinas. Taas presyo sang baboy, taas man ang presyo sang karne sang manok. Ay, puwerte. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Artay Hopon. Ini may kang tanan sa Task Force Disiplina padayon ang monitoring sa compliance sang Executive Order number 3
o kung pagtugot ini sang sa pagbaligya bala sa mga makahulubog nga ilimnon sa mga pinili nga mga lugar. Samtang sa BCPO naman nga balita ay gabalita ni Aksyon na Eric Magbanwa. Ini may kangtanan sa pinakalites man nga update sining pulis nga nalautangan matapos nga nagserbis ang warrant of arrest sa isa ka persona sa barangay Singkang Airport sining syudad sa Bacolod. Ginatagan bulig sang BCPO kag PRO 6. Samtang sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, duha ka separado nga pagpanglutang natabo sa duaman ka separado nga lugar diri sa probinsya. Mga biktima lunsay nagkalamatay. Samtang sa patrol nga balita ay gabalita ni Aksyon Alvin Graba, barangay Kagawad kag Napulo pa kay Ban na dakpan sa illegal nga pabulang sa Banwasang Kawayan. Kag update tabi sa litsunanda sa taga San Carlos sa area sang barangay Mandalagan. Kung kamusta na, kung sige na ang operations nila, kay ang batiko ay gid mag-operate ni sila tub-tub sining mga inadlaw, no? Ginakol tang atensyon ni Mr. Lariosa, no? Gerard Lariosa. Ato ni baloon na karona sa aton sining patrol. Samtang sa syudad naman sang Cadiz, sigabalita ni Aksyon Roger Gotib Kawatan nga nagsunod sa isa kapuluyan, nagbilin sang note nga nagasiling sorry. Mayo man nga kawatan no? Masulod ka na gid lang sa kawatan mo, mabilin ka pa note dito nga magsiling sorry. Nangawat ako. Ay, pwerte daw may dalang katahapan ko may dala nga pagpangayo pa sa ilo. Kay ti nagpangasaylo na gid man, sorry ko no mo. Ay kanami nga kawatan mo. Basi ko nagsiling sa sorry, amo lang ni ang kawaton ko. Kay kinanglanon ko. Ay, pwerte. Sige, samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Eden Abuso, IETF ginpanugutan ng pagbukas ang iban pang nga mga negosyo sa mga lugar nga ginpaidalom sa General Quarantine Facility. Samtang PNP magapalapta sang operating items kontra Black Martes sang COVID-19 vaccine. Kag maki-update kita sa COVID-19 diri sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, ilabi na diri sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod, no? Sa bugos nga Rion Size. Aton hibaloon karon dugay-dugay upod kay Aksyon Eden Abuso. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulit. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:31 na nga tunuras. Sige, samtang nagapamati na kamo kag nagachibog na kamo sa sininga udto sa palanyagahon ninyo. Daligidang ha kay mahinang kalaban ni Plastar Tanay inis ang maayo para siguradong sigurado. Sa mga kaaksyon tang nga nagapamati na liog ta share kag i-like sa aton sining programa by Aksyon no Radyo Bacolod, no? Sa aton sining mga kaaksyon, i-like kag i-share ang aton sining program and amo nang pagpadala sa inyo sining mga mensahe. Ayos! Sige, sa mga kaaksyon tangayara sa website sa www.aksyonoradyobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers ta mga kaaksyon by Aksyon no Radyo Bacolod, pangtirahon to na dugay-dugay mga mensahe ninyo mga kaaksyon. Sige, daligid lang kaya rin ang resultaho sang unang draw sang Small Town Lottery o kun STL sa siring adlaw sang Sabado, Pebrero 13, tuig 2021.
Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 33 kag 17, liwat 33 and 17. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, daligi lang kay Plasta Tanay ni para siguradong sigurado sa mga kaaksyon tang nagpamati na sa aton sining nga palatuntunan, no? Daligi lang ha kay malike man kita kag mag-share man sa aton sining nga programa. Ayos. Sige. Daligi lang ha kay kuan pa siya process pa. Ipadala lang mga mensahe nyo kay pangtirahon ta karon dugay-dugay. Pero unahon tanay sa mga nag-like sa aton sining programa kag nag-share diri sa aton sining palatuntunan sa Aksyon BBB. Okay, sige, daligi lang ha kay plastaron ta ni Mayo ho. Daligi lang ha sa mga kaaksyon tang nagatimo-timo na sa sining to pag timo-timo na, no? Kay dugay-dugay tig palahuay na, no? Sige. Daligi lang ha kay plastar tamayo. Ayos, may 12 na ta ka mga nag-share sa aton sining programa. 12 ka mga nag-share sa aton sining program. Ayos. May lang pamati sa kay Madam Elizabeth Malaka Gamala, kay Gian Recicio, always gid nga nagpamati. Kay Bia Jonathan, salamat gid sir, no? Kay Rinaldo Riparo and Veronica Santillan Manukan, may lang pamati. Ma'am Veronica Santillan Manukan. Kay Virgo September, may lang monitor. Ayos, ang iban di ko na makita eh. Dari kita sa mga nag-likes, mga kakson, sa siningawd to kay Veronica Balyados Ixaos dira sa Barangay Estefania, no? May lang pamati Madam Veronica Balyados Ixaos, no? Kay Ma'am Vanessa Mayo, may lang pamati and good night dira sa imo sa Minnesota, no? And Christian Roa, Madam Elizabeth Malaka Gamala naman siya, si Bia Jonathan Alex Montesa, kay Bernard Martinez, Martina Liling, may lang pamati Mart, and Asusina Cordoba, kay Rose Guevara, kay Kim Amasio, kay Rhea May Ladillo, and Florencio Ramayla, no? Kay Jeneline Huerba, Jane Lara Apostol Bautista, kay Madam Ems Abuso, no? Kay Rinaldo Riparo, Virgo September, Christy Vargas, kay Belia Igugan, may lang pamati, kag kay Serna Julio Doliosa, may lang pamati sir, no? Pati Delfin, Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang pamati dira sa Barangay Estefania. Kay Alex Fuentes, Noel Amar, and Saint Clyde Lobrido, may lang pamati man kag nato kalansingin, MG Serenio, kay Susan Gonzales, Idmar Kilitar, kay Crest Kiripol Javier Tanatan, Jonsky Procalia, kay Paul Spat III, Ricky Caballo, kay Janicel Cances Mercader, may lang pamati man Condes Monterona Jomari, kay Day Blaza, may lang pamati. So sa talunan, presenta siya si Roberto Galio at iya Kim Eriman, kay Yern Grigas, and Artemio Hardinico, may lang pamati, no? Sige, amo nang ibantang nga mga kaaksyon, i-share lang kag i-like sa aton sining programa para pihong-piho na, no? Parang sigurado na. I-like kag i-share lang mga kaaksyon. Sige, daligid lang ha. Standby mga kaaksyon, manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is
Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pag-servis. Una sa tamang serbisyo. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time las 11:41 na nga oras 11:41 na mga kaaksyon. Sige samtang rega rohimos kamo sa inyo tagsa ka mga puluyan. Sa sining adlaw sang Sabado kaming bahala sa pagdala sa mga balita. Mabatian na ninyo sa dilig lamang madugay, no? Ugalion na yung pagtumar sang DTX 500 capsule. No? Kaya ang DTX 500 capsule ang may tatlo ka anti-diabetic properties. Amon isang charantin nga panubos ang glucose, visin nga control sang imong blood sugar. Kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. That is why
Katuantang balita gikan sa News Center pod na kay aksyon na Eden Abuso ini may kangtanan sa IETF, National IETF ginpanugutan ang pagbukas ang iban nga mga negosyo sa mga lugar nga ginpaidalom sa General Community Quarantine o kung GCQ. Kag PNP magapalaptas ang operating items kontra black market. Ay, puwerte. Abi ko black market. Gali, no? Sang COVID-19 vaccines. Kaga pinakaligtas ang COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, nilabi na diri sa Region 6, syudad sa Bacolod, kag Negros Occidental. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown na sa mga balita gikan sa News Center pod na kay Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden, mayungod to. May introduction, Rex, kag sa tanan natin nga mga-action, advance Happy Valentine's. Boss na. Okay, iti wala tayong kita boss mo. Gani man. Pero Sige. dirita danay sa aton sini nga balita national. Mangon nga ginapanugutan na sang Interagency Task Force against COVID-19 nga magbukas ang iban pa nga mga negosyo sa mga lugar nga napaidalom sa General Community Quarantine. Ang mga masunod ang ginapanugutan nga magbukas kag makabalik sa pagnegosyo kon serbisyo amo ang mga driving schools, mga traditional nga mga cinema sa konsinihan, video and interactive game arcades, libraries, archives, museums, cultural centers, meetings, incentives, conferences, and exhibitions, mga limitado nga social events kag accredited establishments ng Department of Tourism, limited tourist attractions, kaangay sang mga parks, theme parks, natural sites, kag mga historical landmarks. Apang sunod kay Presidential Spokesperson Harry Roque, nga kinahanglan pa sang final guidelines nga ipapanawag sang Health Department kag local government units angot naman dire sa maabot nga Pebrero 15 o kon sa Lunes nga adlaw. Sa iwan pa naton nga balita national, ginanunsyo iya ni PNP Chief Dibold Sinas nga magapalapta siya sang operating units para bantayan ang illegal nga pagbaligya sang mga bakuna kontra naman sa COVID-19. Sunod kay Sinas, ang himuon nila nga tikang ang may koordinasyon naman sa Department of Health, sa National Task Force Against COVID-19 kag sa FDA. Dugang pa ni Sinas, ginmanduan sini ang Criminal Investigation and Detection Group, Intelligence Group kag iban pa nga National Operational Support Units nga magtukod sang operating teams para hindi makasulod sa Pilipinas ang COVID-19 vaccines nga wala sang authorization gikan naman sa mga natungdan nga ahensya sang gobyerno. Samtang ang PNP vaccination plan nga Caduceus ang yara pa sa pre-implementation phase ng operations nga karon suporta sa National COVID-19 Deployment and Vaccination Plan. Patag ni Sinas nga sa karon, nagapatigay na sila sang threat assessment, contingency planning, and simulation exercises sa pilot areas. Subong man ang pagtukod sa mga medical reserve forces, interagency coordination, kag operational planning sang police regional offices. Sa ato naman nga COVID-19 update, sa bugos nga kalibutan naglambot na sa 108,727,015 ang nagpositibo sa COVID-19, apang mayara na sang 80,736,045 ang nakarecover, kag mayara sang 2,394,018 nga nagkalamatay. Sa bugos naman nga Pilipinas, naglambot na sa 545,300 ang nagpositibo sa COVID-19, apang mayara sang 554 nga mga naka-recover, kag may 11,495 ang nagkalamatay. Sa Negros Occidental, kahapon duwa ang na-record nga panibagong nga kaso nga nagdala sa kabilugan nga 6,698. Samtang wala naman sang may na-record sa syudad sa Bacolod, rason nga napabilin karon ang COVID-19 sa 5,792. Sa bugos naman nga Western
Western Visayas, 74 ang panibagong nga kaso sang COVID-19 na record kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 23,886 pamayara na gid lamang sang 1,074 ka aktibo nga kaso. Napulo man ang panibagong nga recoveries kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 22,088 samtang wala sang may na record nga napatay rason ngang death toll sa Rion size ang napabilin ng sa 718. Ang Bacolod gani pila to? Wala action Rex. Wala. Ang Negros Kahapon? Occidental 0. Okay. Yes. Ang Negros Occidental duha, ang Bacolod 0. Correct. Mga balita kag update gikan sa News Center Action Eden Aboso. Una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat sa Aksyon Eden Aboso. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. No? Sige sa mga ka-aksyon tada pag panyaga na, no? Kay tigirigma na basi kung way pabla ka timo-timong halos kalawanan, pag timo-timo na, no? Para sigurado. So, bangaton sining nga kinanglanon sa ngaton sining nga tiyan. Amo wala na kon Sabado kay ka-relax man sa halos kalabanan, pero ang kriminalidad niya diri sa probinsya do nagdamo pagid, no? Ay, birthday. Sige, balon tanay ang report ni Aksyon Alvin Graba. Maki-update kita sa sining litsunan dira sa Barangay Mandalagan kung kamusta bla nag-operate sila. Sumugod ka na interview ta diri si Mr. Gerard Lariosa to kadamo sa nagpaabot ding wala kuno sirado, pero i-check ta na sa report ni Aksyon Alvin. Parte dira, no? Kay hambal ni Mr. Lariosa, nakaligad tong interview ta nga mabukas siya. Pero pitik sintas, may mga report man nga wala kuno. That is why ang patrol gin commission ta sa nasiling lang kahapon nga torno ni Aksyon Alvin Graba, no? Kagining barangay Kagawad kag napulo pakiban nga nadakpan sa illegal nga pabulang dira sa Banwa sang Kawayan. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin? Aksyon Alvin? Din siya magi. Daligid lang, no? Kay gina-check ta na yung linya ni Aksyon Alvin Graba. Way sak signal si mo na to. Basi kung nagagi sa piyak nga communication, no? Daligid lang, no? Daligid lang kay marosadyang sitwasyon ini. Ari na si Aksyon Alvin. Aksyon Alvin? Aksyon Rex live diri no sa atubang mismo sang Gerald Lechon de San Carlos, Bacolod branch sa area sa Barangay Bata. Actually ini napahamtang sa atubang sang baligyan o edifisyo abi sa mga baligyan sa mga sa may flyover da? Antes ka sang flyover, Aksyon Rex. Antes ang flyover? Oo. Actually, kung ano siya Aksyon Rex sa may Valderrama Dampi, sa dalang sang Lacson, di na pahamtang, no? Ang Gerald Lechon, sarado, subong nga daw Aksyon Rex. Sa piyak sining Sirado? Sarado, Aksyon Rex. Oo. Gina-picturean man ni Papang Nixon. Alin parasang nagligad galing hambal nila sirado, subong sarado mangyapon? Yes, Aksyon Rex, subong sarado gyapon kay hambal nila bukas na sila, hindi bla? Oo, di bla nga hambal to niya nakaligad nga pagkabukas mabukas sila pagkahapon to, kahapon mismo gin-check da sa mga utod ta siguro, ti sirado man, ti hasta subong sirado pagid. Hasta subong Aksyon Rex, sarado pagid, no? Mamangkot di bala kay sir. Dali lang gid, mamangkot lang kami. Parte bala diri sir. Hindi siya mahahambal. Kay sino na sao? Garkila lang siguro ni. Sa kay nag-brace ang ilang gate, pero si sir nagabaligyan ni siya diri sa mga Chicken Joy. Pero mayo pa niya available, no? Gabaliga Chicken Joy. Sir, kagina ka pa diri, sir? Kagina ka pa diri? Oo, okay. Ining Gerald Lechon. Ay, mo ganyan pesto, sir? Oo, kagina. Sa din?
Okay, pero ini sir, ang Gerald Selection kagina pa na sarado. Oo, gina pa na sarado. Ang aga pa. Nagigat na sigado na nagigat na. Nagigat na sarado. Oo, sigado na nagigat. May mga Way gid sila kabukas? Kamagana ka sir Rex. Way gid na sila kabukas? Pero way gid sila kabukas na sir. Why? Oo. Nagigat na nga way sa kabukas yung mga duwa na kasmana go. Ano klase ka tao ning gina-istorya ta sing insakto si Gerald Lariosang iyaya daw hindi among mga kwan niya. Gani man kay atong hambal niya hindi sir tinuod agi bukas kami. Oo, bukas sila kuno pro. Pero Oo, kung lagi. ilunggo mo ning utok kaya makita mo ning katuntoyan nimo. Kapila Oo. ng gidambalan nga kung ano ang problema. Damo gid man siguro problema galing kay hindi gid mahangpan nga klase ka tawo to. Oo. Nagsaka-saka man di siya kag magro-istorya kag magpromisa. Kag nagpromisa aksyon na Rex na nagpromisa nga ba refund no Oo, nagpromisa sa mag-refund di kada mo sang nagkaladto gani di ho. Tigin natagan to sa chance nga mag-refund. Pero pitik Oo. sintas, halin pa nagali nakaligad nga si Mana sirado sila. Yes, aksyon na Rex ini ang mga nagabaligya sang Chicken Joy nga diri mismo naka-plaster sa dalan Ano na da nang iyan na da nga pwestuhan dampe? Ilan ni nga pwestohan di nga dampi no. Sa inyo ni nga pwestohan sir no. Duga na kamo diri ka pwesto? Hindi ka man ang ano lang. Ang amon Chicken Joy yan. Oo. Okay na kamo diri ka pwesto. Mga 1 year. 1 year na. Tidugay na sila gali. 1 year na kamagana sir Rex. Dugay na sila gali. Oo, dugay na gali sila aksyon na Rex naka-pwesto. Pero si Gerald Lesion... Wala ginada mag-abre halin para kaligad nga sinimana? Oo, sir, way gini sa ka-abre halin pa nagligad si Mana. Wala pa. Way man ta sa nagkadto. Ay, Why man siya dadagkanto, sir, ang Gerald? why di siya kakanto? Ka-animal nga klase ka tao ni si Gerald Lariosa, Ako no? mga trike pang kulwa kung man sila. Why nila kung bayran? Kung siguro naka-order ka man sa iya. Naka-order sila sa akon manok ka lumpia. Why sila kabayad sa akon? Namin na siya karnihon kung magpakita da siya. Kung siguro may utang pagali sa imo, ining Gerald. Oo, may ara. Ano in-order sa imo? Nang chicken kag lumpia. Oo. Nag-order sa imo, chicken kag lumpia sa sumo. Muna guro ginapaman nila sa litson nila. Amo gani ginapabot kung mag-open sila kaya mo pagsukot man sila. Di why man sila ka-open. Sila pa kuluan lang. Mga tricky. 3,000 pa action Rex. Mali amo nang ginapaman nila. Inang may mga kuan sila, ginaluto da nga ginapaman sa litson-litson na nila. Oo, ang mga aksyon na Rex, ang balya. Ang ni kay Gerald Litson Litsonon man ni siya magpakitan di siya liwat sige lang kay sakto man sing istoryahanay namon ginuyangan ko sa gani tsimpo para mag-istoryahanay kami pero do inungo nga klase ka tao kisiling niya ma-open sa pagkaaga sadto ti pitik sintas hasta subong wala man gyapon mag-open. Oo, isa pa na aksyon na amo ning gahugtas na ding mga nag-text sa aton di nga wala gid magpakita ning animal nga klase nga Gerald ne. Ambot kung din siya nagpanago nga buho, may niguro siya huntingon para nga makita yabla. Oo, kay diri pa lang antes pa lang siya mag-aabot ang tag-iya diri sang Chicken Joy. Kaya iba nga pwesto diri aksyon na Rex sa lumpia. Way na lang magprangka kung bala may inugbayad sa o kung wala kay para maintindihan sa publiko. Di kay magsali sa iya ka rupasalig nga mabukas siya, i-refund niya tag-tatlo kuno to, katawo, i-refund niya kada adlaw hasta matapos ka-animal nga klase sang pangabuhi ni yan iway ni magpangita sang kalat kag ihigot sa liog ya maglukso kay Dablas flyover da. Sige lang pala sir, kay mag-open gid ko ugma. Open siya. Open siya. Open. Kung magsaka ka di blaliwat bala Gerald Lariosa, klaruhon mo. Kung nagapatag ka, kay hindi na diya labutaw nga klase ka tao de. Salig ka negosyo, mas mayo pang magpahimunong ka sa banga, ka magpalumot ka Gerald Lariosa Estapador. Okay? Ang mga aksyon na Rex ang pamangkot na karon kay iban nga mga
tao, especially magagmay nga Dumdum niya guro mapatita sa ginahambal niya nga way sa kay balo nga ginpalipas ta lang ang day off mo nga isa ka adlaw kag inpa-check ta dira kung positive nga nagkuan siya nagpati siya sa ginahambal niya. Yes, actually, it just so happened nga negative kid, no? Inang kaluluoy pa nang nagabaligyada sang Chicken Joy. Damo bang ginawaan niya daya sang kanimalya sang 3,000 nga wala iya man ang binalikan da bisan 2,000 na lang da? Pamakon mo na ang iyang Chicken Joy di, kag ang iya lumpia, 3,000 gin utang ya, kayo ipaaman ko no sa lisyon. Angay na siya ipalumlum kag ipakao na siyang mga baligyada ho. Abi kadto ka di liwat Gerald Lariosa kay pakaon ko na si mong tanan nga baligyadang Chicken Joy para mabalaan mo bla. Oo. Makon mo na action na Rex. Basi hindi lang ni siya siguro ang gibutangan. Ati laban eh. Oo. Hindi lang na sa gurong ginkwaan na sang insakto man tong taga Singkang Airport kag daga man silingan tong ginkwaan niya tong hasta subungay sa pakita to. Makon mo na iya nga may ara sa ila Facebook. Ginubos sa pang oras ko di si Alex Montisa kulos muron gani o. Inuras pa sang animal yang oras ginubos yang oras mo da nakaligad tong pag-guest mo. O man daw pila lang to ka nabilin di sa ay hugid. Tingako man lang kani punto to nga matagan ang sobrang nga nagareklamo nag-order siya sa litson. Diambuti na sa ipapangita na guro, file na sa kaso, guro, para nga maumpawan na ng kaudong niya. Kung ako di sa mga naka-order action na Rex, kagtubtub karon wala, maparecord sila sa pulis para legal, para paskaan para pasakaan sang kaso. Oo. Hindi na basta-basta nang ginahimo yan na. Bisan gani sir, ano gani pangalan mo, sir? Ray. Si Ray. Si Ray, pa-record ka. Sa subong ka, huwag kapag environ gali. Pila na nakabulan utang niya sa imo? Mga 1 week pa lang. 1 week pa lang. 1 week pa lang, waya na naging bayran yung isa na, pobre man na. Makon mo ning isa yan. Kay tapador nga klase ka tao, no? Oo, makon mo. Bayunta nga naga pamati, kasubong udto, kag mayong imo sini nga paglamon sang mga ambot ko nagabaligya para to sila sa San Carlos, ha? Oo. Makon mo na yung kabalo ka, sir, kinadbansihan ko na sila kay para ba kay barato nga akong leksyon. Barato, inanimal na yung klase sang istorya nga na iya, inagi to yung inistorya. Way ginaya yung saktong pamagi, Action Alvin. Anong nabutang da sa may pertahan nila? Ang nabutang diri sa may pertahan nila, kung nakatubang ka bala Action Rex sa ila sining building left side nakabutang space for rent. Space for rent na? Oo, may space for rent. Ang ila pwesto mismo? Sir, ina na dyan mismo ning may space for rent? Ila na pwesto? Sa piyak ni saya ato ang ilawang may kwanglaro. May karatulana nila amal na ila. Pero ang sa piyakya nga may space for rent, hindi na ila. Hindi na ila. Ang sa tupad to pala PTV Action Alvin, daway man daguro ka pangagat ido da? Anong nabutang da? Diriya na Rex, ang sa tupad sini, kung sa left side, lain maning sunod diri. Kung mag-facing ka north, ara na sa right side. Yes. Tapos anong nabutang da? Nga karitula? Karatula, space for rent, inquire inside. Ang ilaya pwesto? Kamagan Action Rex. Ang ila pwesto, ya? Ang ila nga pwesto, kung nakatulong ka sa right side, amo ni ang John de San Carlos. May nabutang mandang placards na? Ano dang nabutang? Wala di sa may nakabutang Action Rex. Why da sa napaskel? Why man paskel dire sa ilang mismong gate o kung sa ilang mismo nga roll-up bala. I-picturean mo na kay posta na di sa Facebook today, oh. Are kuan ni Action Nixon Action. Okay, why ka live abi mo kay kung may live ka na tani para makita ni sang animal nga kuan niyo? Ga-live si Action Nixon. Ga-live sa? Ga-live si Action Nixon. Ga-live sa? Oo, si Action Nixon. Okay. Ti sa iya lang na. Ragalio. Kabalo ka. Ragali kay sirado ka.
Sirado ka sa likod mo, sirado. Action Alvin, dali lang kay naotdan siya. Naotdan siya. Ara gali may Gerard Slitson man gali sa babaw gali nga antena ho, antena ng karitula. Tapos why sirado, why man sang placards kung anong dapat pa'y balodra. Nagsaka-saka man na di siya ay kanami. Kung nabalaan ko lang galing kay ti ako ginarespeto ko siya mo. Amo na nga siling ko atagan ta sa tiyempo. Hambal yato gani pag-interview ko siya subong pagkabuwas gani ma-open siya mo. Kaya matamaton niya to pamayad bisan tag duwa lang katawo o kung 3 katawo to ganing probinsya ya pitik sintas wala man nang gali mi isa nga nagtupa ka-animal nga klase isang tao to ay Action Alvin. Correct, Action Rex. Amo na ang iyang probinsya sa mga tawo sa diin dapat ang tagiya na sang building namot kay sino na building na dapat kakaso na guro ng nabutang-butang yun na nga Gerald Slitson nga wala huya niyo. Oo, gani man. Butang-butang brada. Diri tampi Action Rex, sarado man ang pinaka-main gate. I think ba si amo na ni ang tagiya sa building but on this side sarado man diri Action Rex may space for sa tupad mismo no sa Gerald sa Lechon pero gatindog kita ya mismo sa kahuluya nga klase sang taon sakto nang ginambal ni Valencia Kenneth sining ya kahuluya klase tao si Rex dapat gid kahuluya klase tao way sang ginistoryahan kaayo sa istorya tadi ginatagan ta siya more or less mga 40 minutes gid nga panghimanwa siya kag tani ko nagambal nang sa nga way sa sabat di sa ato way lang sa nagsabat-sabat di way pa ko naguyang sang tiyempo di nga ginhatag ko siya. Giniisip ko to sobra 50 minutos. Gani. Mo siya. Tiyo makon mo to nga uyang ka sang tiyempo para sa iya. Ang ako lang naman to tani bulig sa iya para nga bisan paano blaman ti negosyante mo. Amo ginakong tagipusoon ta negosyante, maintindihan taman kung kaysa nga ginakulang man na sila. Pero santo say, nga ginareport ko sa inyo nga araw sa Facebook Live, makita naton nga sirado ang Gerard's Letson duwa na kasimana nga sirado. Tiyang nagkuluwa to, nagalano lang to. Iya kundi pinisngoon kadamo sa palabot diri sang mensahe sa aton nga why gid diya ma-attender sila mo sang problema nila. Nano man si Gerald sa Litson manlit nami Litsonon nga tawo ne. Sambal ni LM Mohar niya dapat si Gerald ang Litsonon o dapat gid Amakon mo na ya Action si Gerald Lariosa missing. Ano? Missing. Busy? Missing. Wa hindi na makita Andrea sa Gerald missing niya. Kay sarado, no? Nano si Gerald Lariosa ako kay balugid ko kapamati gid siya kag may matunda ni siya. Pero this time hindi ko na admitihon ko nga hindi na kuya mag-attender siya, no? Dres Action Radio, kung mag-attender siya, dala siya sang kwarta para ipamayad sa mga nag-order sa animalya ining nga litson, no? Oo. Masyado ka klase sang hindi maintindihan nga klase sang tao ni ka insakto mo lang to sang aton nga panumdum sa iya pero ka animal nga klase sang tao no si Gerald's Lariosa ako ya hindi ko ya maglangolangoy si imo ya Gerald no kay kung magsiling ko yang ay kabudlay nga klase sang tao ni si Gerald Lariosa niyo daw insakto maning ginistoryahan dire 10,300 kay Jessa Consergani 10,300 makin mo na lapit 500,000 balayran yan na sa tao sir gali ka lapit 500,000 ginano yan ni ginlumlum yan may pang manok guro maglumlum kabuto pa ni pero siya maglumlum do pamatyagan ko do ambot lang ko na nung guayas ni. Ako kinsindigid ko kapamati subong si Gerald Lariosa, gina-challenge ko ikaw, kadto ka di ba liwat, sir? Kay parang mabalaan mo gid, no? Amo nang problema sa mga tao nga tagan mo tsansa,
kuan mo man Action Alvin mo respetar mo man ang ilas ning kinaiya kung kaugalingon kag pahayag gina-respeto tagid na. Pero kung mag-amo sini nga klase sang tawo, dapat hindi gid pagrespetohon. Action Alvin? Oo, kay hamakon mo na yang kadamo sang tawo o madamo sa mga customer sini nga ginpasalig nga bayran, ginpasalig nga magabukas sila para sa serbisyo. It just so happen nga pitiksin ta sa subong Action Rex sarado sa piat sini nga na interview ta kay na si Ray nga si Ray mismo nagahulat man sa iya kay siya si Mr. Lariosa may utang pa sa iya si Kenjoy kag ano ning isang paderya nga ginambal niya nga amo na ang paaman sa mga gina-order nila nga lechon. Ariyo ka kuha naman o ganaw naman ang mga text messages ni Sato, no? Sobra 50 tanan biktima ya ara sa GC. Way ko kay balo ko na nung GC ninyo, no? Sir, buligi kami nga makuha namon ang refund, wala gid pulos. Di na to. Wala gid pulos nga tawo. Ang 500,000 base gin posta sa bulang, no? Mayo na siya bulang siyang bulangon. Hindi kay magbulang-bulang siya. Ang namin na siya siyang bulangon, no? Kung nagapamati ka, Gerald Lariosa, gina-challenge ko ikaw sa kakadibla liwat sa Action Radio, no? Kagdala kagid sa inugbayad mo sa tao. Hindi ka din magpakita sa Action Radio nga way kay inugbayad sa ginpang kuha mo nga mga kwarta nga daw binaldog nga sign, no? Binaldogid nga sign, no? Binaldogid na Action Alvin, kita mo lang. Way gid. Ambot ko lang San Carlos kung sige pa operate sang animal yan niya. Butichik tabi sa San Carlos Action Rex. Ang imo to nga mga guni-guni blas sa San Carlos pagiho ha. Ambot sa Action Stephen Presquito kung nagagiho to siya kay pa-check ta to bisiya kung gakuan siya operate dito. Oo. Kay ang animal nga sekretarya yaman may nagapasalig-pasalig man kag sir si Jen nga sekretarya amo man sige pasalig sa amon ka mga animal ning nga mga klase ka mga tawo ni. Sino ni si Jen nga ini nga sekretarya biyatag ni ding full name siya kay panglawagon tani sila. Ka mga animal nga klase ka mga tawo ni. Kadamo na sang natuntuhan ninyo. Nugay na kamo salika panago. Kay kung may nagbayad ka mo, bayaran nyo na lang para tapos na. Hindi kay magsali pa ka mo, gihapon ka, isos ka, budlay nga, istoryang tao yan ang ita iya para may bakal sang litson da. Pero iya ka mo yung nagpakahapos ka mo, huwag ka mo magkalakilatan klase ka mga tao ka mo. Mabot ko na Action Rex sa pagkadamo galit ng kalabiktima sini. If I were them, maparecord ko sa polis mo. Oo, dapat gini para mapilitan na lang ni siya. Oo. Kay ka-animal nga klase sang tawo ni. Makon mo na sa Bacolod, sobra ni kwenta. Amo nang kapangita sa down, hindi lang down kundi full payment pa, antes nga makuha mo ang litson, kay bakalya pa na litson. Why ba lang gali kapital ang animal, sali ka litson-litson Nami ni siya litsonon. Hambal niya Action na Rex sa interview sa imo, nga ma-down sila para maka-reserva man sang lechon. Ikaduha, kung hindi ma-deliver kag palpak ang transaksyon, iuli bilog ang ila kwarta. May paaman pa, isa ka lechon worth. Paaman. Paaman man. Kung ako'y palamon ko na sa iyang lechon niya, ibalik lang ang kwarta sa mga tao, kay wala gina problema. Oo. Nagbayad kami kanday Jerilyn Lariosa nga otod ya may ara Mark Marilom kag iban pagid sir. Amo na ang nagbaton sang kwarta si Jerilyn Lariosa otod yan Nabi isla pang lapiron tanan kag si Mark Marilom kag iban pagid damo pagid sila. Amo man na ang sekretarya nga Che Istorya pasalig sa amon kag nagligad 20 na lang kami subong 45 na kami. Ti 45 na sila gali mo damo gid ni pagwaan nila gali Action Alvin. No way ka na ka-order Action Alvin? Pasalamat ko nga
Why ko ka-order? Kung naka-order ko, isa pa ko sa biktima. Gani man. Ay Oo. na, ano nga klase sang tao ni man? Dapat kung hindi man guro ya amo ni ka budlay istoryaho ning mga nag-order dira. Oo, at yan, sabor pa sang iya nga litson eh. Ambot kung mananam o kun. Way nanam na, mapait na guro nga litson niya. Basi, balaw. Kaya ang iya. Pati baboy na nagawiit na guro litsonon. Oo eh. Nga mo, di ka magwanta. Ang baboy nga litsonon kay Oo. mamaya. Pati sa San Carlos, Toboso, Silay, Boxer o Bosya, hasta subong ang mga numbers hindi na makontak. At hindi na makontak kuno tong numero ya. Way ka kapangayo, no? Actually, Sa number action niya? na Rex. Oo, kita ka pangayo sa iya, pero diriya sa Tubang mismo, San Gerald Lechon, No. may duha di ka number. Iya sang Globe kag iya sang Smart. Gusto mo lawagon ta para mabalaan nila kag Areo kay ang message sang sekretarya niya, no? Sekretarya ni Gerald Lariosa. Panahon na po siguro na ipaalam sa inyo na logi na po ang negosyo. Nag-meeting po kami online kahapon at inamin ng boss namin, sinong boss nyo? Namin na winidraw na ng partner niya sa negosyo ang pera style pa na-invest dahil sa nangyari. Pati ang mga investors niya sa kanyang training center ay nag-withdraw na rin dahil sa gulo. Inamin niya sa amin na sirang-sira na siya. Hiyang-hiya na siya pero gustong-gusto niyang i-refund po kayo. Sa ngayon, di po namin alam kung saan galing yung pera na kinukuha niya everyday na ginagamit namin pang refund sa 3 katao. Di po namin alam paano siya tulungan na ang mga booking ngang iba na nag-down lang ng 500 at 1K ay nagpaparefund na rin. Malaki ang naitulong sa niya sa amin kaya po kami nagstay sa kanya pero malapit na po kaming bumigay at alis dahil sa gulo. Amo na, dapat karnihon. Dapat kuanon gid siya kay pabatyagan ko daw nagpalagyo na ni sa siguro. Hindi na siya makita kay ti wala na nada basing building na ginarkilahan niya na basi ko way man mabayran bla. Action Alvin. Daligid lang kay nadula si Action Alvin. Daligid lang, no? Sir, base nagkadto baya, sir, makadto kami para panitan na baya namon kaglitsonon. Relax lang, gaplano na kami mapablatter, sir, ginatipon na namon iya resibo nga made in sa Dalom Taytay. Ang resibo itong ipakita ko nakaligad ba o kadamo pa siya mga alibay. Tigalingway tamay mo, respetuhon itong iyang ginambal mo. Pero kita kong resibo halin sa higad-higad ang gina-issue yung resibo. Kanimal kay gina-process pa kuno ang mga license, mga business sa kanimal gid no. Why gid parihas nga klase ka tao. Ako na init ko sa muning klase ka mga tao nimo. Siguro makasala ka pero may remedy ikaw kay kinanglan mo na ibalik ang kwarta mo sang down no nagbalayad sa imo Action Alvin. Correct action na Rex, dapat pangitaan nila paagi ti kung sekretarya gid man naghatag mensahe kaya makon mo na iya sa ginhimo iya damo man sa nahalitan ang iya nga mga investors nag-surrender sa iya. At yung makon mo na iya nga, iya nga opisyo. Uy, good guy. Oo, napo nga problema ni Action na Rex. Ang problema, dalang nagbalayad na sang litson ba nga kuluwaon tani to? Oo. Kagang ginutangan sang animal nga ini. Oo. Nga nagsaligman kamuya sa iyaman, nga hindi man siya taga-Bacolod, nga nagsaligman kamuya. Oo. Makon mo niya nga, hambal niya Action Rex ang iyang mga lechon may paaman, susta kay ang paaman niya galing, inutangan pa.
Gani, ang hawang gabaligya, manok-manok da, inutangan pa sa animalya. Oo. Imakon mo na yung pila laman ang ganaron kung tanis ang kuha niyo. Lagi ang ganaron sinaman, perdihan niya pa nang kundi maubos gani na. Oo, isa pa na. Namin na tuod siya, litsunon. Isa pa nga problema, kamo ning... Ako kung nagapamati ka, Gerald Lariosa, dra sa Don Salvador Benedicto, kay daga Don Salvador Benedicto ni si Gerald mo. Kung nagapamati ka, kadto ka di ba kay para maintindihan mo. Kay no ko na di si imong hagdanan na diyo sa ikapat nga panalgan. Kanami isang pagatinda ta di, kaganami isang istoryahanay ta di, ginpabalik ka, parang bisan paano mabuligan ka, pero ang ginimo mo katuntuhan sang isa ka sang isa ka tao, no? Action Alvin? Dili na yun. Kay Balugod ka Action Rex. Ang ano? Ano? Damo ko di. Damo ka nila yung bayad. Pero utang. Sunod man ko sa imo. Ay, okay. Galing kay te. Di tamin sindihan kung iyan ni kinaiya. Iyagid niya, pero dapat ang sabton niya ini, no? Correct action, Rex, no? Amo di ang mga bagay nga dapat tagaan niya italupangon kay hindi lamang ang mga tao nga ginpromisahan niya nga i-refund, kundi ang mga tao ginpromisahan niya nga baydan. Especially, ining simple lang manuglipod sang Chicken Joy amo lang na, isa lang na kay implo ng 3,000 na nga manog baligya sang Chicken Joy daw. Oo. Sabi ko kung sila gid galuto, gali kay ginaalsada man lang sang animalya kag promo ya. Oo. Umakon mo na yan, karami sang gahambal niya. Oy, kabalo ka sa akon. Ako ang amon nga dito, may paaman pa na. Gani. May lima pa na nga nami pa nang nawong mo ipaman na daguro, Sir Gerald Lariosa, mas namian pa ko mo. Ito, Mac. Ayo, kanami gid hamakan sang litson ng yang kuan Kung damo ni magpa-record action na Rex, kiyambal niya man, hindi man scam ang iya mo. Gani. Pero nasa cam niya ibang nga customer, no? Scam gid ya Kung ako ya magtulok ya, scam gid ya. Kung hindi na scam, ang negosyo ya, sige lang na, kagang pamayad ya, sige lang na, pisar nga, bisan dilid-dilid na mabato na sang sobrang kainitan sa ginaobra niya, Oo. Kasi makon mo na yung subong, pamayad siya, kay way na gidman, wawar siguro ni, way na guro yung permisahan niya, baydan in 3 days, way man. Ag iban to, kapag hambal sa imo action na Rex nga, mayaran na siya ng natagan, baydan, pero anay nga pangayuan sa resibo, o kung sinuling pangalan niya na bayaran niya, i-check niya sa sekretarya. Sus, grabe, no? Do hindi ko maasoy ding mga comment di against sa iya ding. Kadamo sang naga-comment di sa live ta, pero kabudlay nga tao, no? Kaya hindi na makontak ang mga number ya. Hindi na makontak. Makon mo na ya. Ano pa niya yan ang mga number niya, butang niya sa iyang tarpaulin? Nga ma-order ka. Kasi... Way na Way na git ni. Ang rin ginambal nila Action Rex, ang kadamaan, tabla. Paano? Tabla, patas. Tabla, patas? Oo. Anhon? Ati, bulagi patas Hindi na ko makita. Singganong ba? Pakita pa ko na Ngay sinalitsono na lang na siya nga buhi. Ate. Para nga mayo. Oo. Kay damo ang tinuntoy, ang gintuntoy. Abla ka damo, gid kay linit nga klase ka tao, no? Inang way ka na gid dapat problemahan. Nangita ka problema, tapos kay may problema, talikdan mo lang, no? Pwede ka man lang kapagabuhi, nga wala ka sang litson-litson nga ina, nga animal nga litson nga ina, pero hasta subong, daw ka budlay training center pa siya kuno. Sa Bacolod, training center sa kanimal mo. Anong i-trainingon mo? Kaugalingon mo? Dapat trainingon mo ng kaugalingon mo? Nga magbayad. Tanan bayad, pag-akomoda, tanan, basta triningon niya lang kaugalingon niya. Amo na ang ginahambal ko sa iya, nga triningon niyang kaugalingon niya kung paano mag-attender sa mga order niya, no? Kaya may training center siya kuno.
Makon mo na training center niya, dumayo pamatian. Base kung ma-check mo na da ang kay update niyo kung nano ni kay nag-40 na nisla kuno kabilog mo since tong pag-interview ko sa pag-interview ni Action Brian daw mga 20 lang to sila pero subong daw mga 40 na sila kuno no. Oo. Liog ta na i-check lang Action Alvin Graba kay tingwan tay ning mapasaka ining kaso against sa sining animal nga klase ning tawo niyo. Yes, Action Rex, no? Tingguan tagidi, makontakting 40, sobra 40. Sino ning Jane pagid ning hambal ning kuan abi Jane pagpakita ka di kay latiguhon takabla sang istorya para nga maintindihan mo. Sino ni si Jane niyaw? Kilala mo ni Action Alvin? Si Jane? Oh, si Jane? Pwede Tarzan? Siling The ko partner ni Tarzan? Siling ko gid pa kay asawa ni Tarzan gali, no? Oo, asawa ni Tarzan. Galing. Ay, atong bata nila si Chita. Ginapakadlaw ta lang di ang mga kauturan taho kay kabudlay kung kay isang baho gid si Jane gali ni. Jane ano manin nami man patuwaron kaglitsonon parehas sila ni Inday Gerald. Ayo. Sino ning Jane man? Anong apelyido ni Jane man? Ambot ko may apelyido. Geraldine. Amo ni sa si Jane? Geraldine Lariosa. Amo ni sa? Hindi lang ko kuan basta si Geraldine Lariosa. Otod ni siya kag si Mark Marilom. Kung nagapamati ka mo, pwede ka muksaka di, no? Kaya napang-mensionar ta na mga ngalan ninyo para siguradong sigurado. O, sige. Yes. Action Rex. Again, gina-klaro ta, gina-inform ta, si na ang Susit Gerald Lechon. si Susit Aluna lang yan ba? Si Querida na sang Tarzan. Muna sang sekretarya. I-provide nyo ko di bingalan complete name kag address ni Jenny nga sekretarya yan niho. Kay kung nagsiksikretarya lang ni siya, pangitaon ta ni siya. Para nga silang mag-explain na di. Kay silang sali ka pasalig kag nag-front sa kay Gerald niho. Oo. Tema kon mo na Action Rex. At least kina-report ta subong. Klaro diri sa Facebook Live man, Gerald Lechon de San Carlos, nga Bacolod branch diri sa Barangay Bata, sarado tub-tub karon. May mga tawo kahulat diri ginutangan sulo sa kay Ray, may utang man sa iya ining si Gerald Lariosa. Tub-tub karon wala ka pakita. Sa dugang paginaton nga balita diri ta. Sa aton si Larga? Oh, larga ta Action Rex. Ginpasaka na karon nga adlaw ang kaso batok diri kay Kagawad Jim Talanas, Barangay Kagawad sang sitio Sabang Barangay Ilihan sa banwasang Kawayan upon na diri ang 11 pa. O kung rather napulo pa kaiban nga ang kaso Action Rex violation sang Presidential Decree of 449 amuni ang illegal cockfighting. And at the same time, kaso man diri Action Rex nga pag-supak man sang sining IATF governing rules and regulation nga sa during sa pandemic period, ang mga nagkaladakpan wala sang face mask, wala sang face shield, kag subong man wala nag-observe sang social distancing. So, diri Action Rex kay Police Executive Master Sergeant Ramiro Gocutano nga kahapon nga adlaw na hibaluan nila nga ining si Kagawad nga ang ining barangay Tanod nga nagasirbig gwardiya samtang nagapatigayon sang illegal nga bulang ang naaktuhan mismo sang ila sini nga hanay nga patigayon sining illegal nga buluhaton. Dugang pagidiri Action Rex ni Gocutano nga hindi lamang Kagawad sang Barangay Ilihan ang may kaangay sini nga problema kundi may iban pa nga mga barangay kagawad, barangay official sa banwasang Kawayan ang may araman involved sa ginatawag nga illegal cockfighting. Ari ang pahayag ni Police Executive Master Sergeant Ramiro Gocutano.
Ato pang January, namin nadawat ng mga informasyon na halos sa barangay sa Kawayan na ay mga bulang lusok, sir ba? Halos kanang gaman, sir, ang gamintin sa mga lusok o mga tapada, bulang dyan sa barangay, halos mga kagawad. So, nasapulan na to ang barangay Lihanda po, na muling nakuha na to ng isa kagawad, sir. Si Jim, o ganyang barangay Tanon, gamoy security sa portahan sa Galira. O banguban, o laing siya mga involvado man, peacekeeper, bookkeeper, o katong masyador, o uban bisor niya. Katong kuwi, sir, nakaambag iskural. Busing ganun kahapon, dagang kayo tao di ay. O bayo-bayo kita, sir, mga estimate na to, na mga sinta o sinta. Ganun? Walay labot sa mga tao nga sa libot, mga tindahan, walay labot. Sir, may natabo, sir. Talaga ng mga tao ni? Actually, sir, nag-covert actor kami. Hindi mo na po ako bidalas lang. Ang first week, sir, ang unang balod sa tropa, nagpapartin na manilit sila, papritin na malusay. Kaya sa pangkap ikaduang week, mo na na mag-plaster sa mga kinsay, mga masyador, kinsay kumi, kinsay maintainer. Kung ang third week kami na, pag ako na i-declare, pag-abot na mo. Covert actor, wala may uniforme gaan. So, pag-declare ako, sir, pag arinig ko sa doa ka manok na mukumbate na, pag-declare ko na remote kaguluyan din sila. Ang amo rin, nagakta na mo sila tanong, sir, kung hindi kanina kabutang sa staff report, nag-design na po nila. Oo, pero ang iba niya nagdalaga na yun. Aksyon na reksan nga kabahin kita, bangsan nga bahayag ni Police Executive Master Sergeant Romero Guputano nga kahapon masubra 70 tugtog 80 ka mga persona ang kalabanan kag majority nakadalagan na buwag abi kag ini matapos nga naaktuhan nga naga-engage sang illegal nga bulang. Report sa patrol ang action nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat sa Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:29. Daligid lang standby na Aksyon Art Tayhupon. Balita gikan sa New Government Center. Matagtanay pila ka mga commercials. Balik lang kita, dugay-dugay. Tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:30 na nga aton oras. Standby na Aksyon Art Tayhupon, Jamont Hotel. Basikon Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat,
iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate. Sunart ay hupon sa Bacolod City Government Center. Inimay kang tanan sa Task Force Disiplina. Padayon ang monitoring sa compliance ang Executive Order No. 3 o kung pagtugot sa pagbaligya sang makahulubog nga ilimnon sa mga pinili nga lugar. Yari ang countdown sa report ni Action Art. Tayo hupon Action Art. Oh. Action Rex, na. Okay. Sige, yapon ang monitoring sa Task Force Disiplina sa mga commercial establishment para naging tugutan na makaserbi sa makahulubog ng limnon sa idalom sang Executive Order No. 3 naging pagwa sang Alcalde Sinigang Simana kag suno iya sa kay Task Force Disiplina Action Officer Mr. Wilfredo Taba Juringo. Possibly by next week magkahimo naman sila sang report ag recommendation sa EOC. So far, why pa man sila kita ang mga violation kay kung may team sila nga nagalibot, pagsaway lang anay ang ginahimo subong, no? Kung may aragin man sang mga nag-violate. Kaya sining diri ni Mr. Taba Julingo, Mr. Wilfredo Taba Julingo, ting-ting nila nagapokus sila kung adlaw kag ara sa barangay sila nagalibot nga subong ginaligban nila gani ang mga kabataan ni Action Rex yung nagguruwa pala sa ila sining mga puruyan kag nagalinagaw nagahinampang na wala sang face mask kag face shield. Kaya mo nagkaroon ang din parabot naman sa ka-executive assistant sabi mo tuyo kag in fact in-discuss marinis sa kay Councilor or i-discuss ini upod kay Councilor Archie Baribar parang kung kinailangan nga magbalay sa ordinansa kay di ang kabataan di man pwede mo nga panganakpon mo kag multahan Action Rex kag kapinta waya sang ordinansa nga nag-cover man sila sa ila. Now, ang sa commercial establishment, silang ni Jolingo, basi madala na ang diri, ang pagtarakay man upod sa legal team sa City Legal Office kung anong sarang mahimo, agad nga ining mga commercial establishment na padayon wala nagasunod sa ginapatuman health protocol, health and safety protocol, baktuhan Manila samtang nagalibot ang Task Force Disiplina. Yari nga palayag ni Mr. Wilfredo Taba Julingo. Sang Monday, pamalanto ni Mayor, ginpirmahan. Okay. Daton pa na itanawon, nagayari ang ila agreements ito, na kung magabayulit, posible nga pwede man mabawi ang allowed. Pero muna, panilagan pala kung nagasunod sila sa health protocol, pabalaan, tana na sa simana, kung sa mga following days. Kung nag-observe sila, timuha naman na naman report sa IOC, kung ano naman naman dangatan sila. Pero atong ginayo mo sa council nga mapasar ordinance para penalty sa matag-iya sang establishment tuay pa gid no? Why pa kung panang na meeting ni Secretary Assistant sa amin ng tuyo sa City Legal kay Baribar, kay Councilor Baribar, mamit pa na sila kay parang ilagid ni matatunan kung ano ang mutong update ni sabi mong tuyo sa akon nga ginatunan pa nila kung ma-storya pa sila ng Councilor Baribar sa legal team. Baka may ulat pa lang kami kung ano ang sila, ano ang magagawa sila. Kaya gina-update na kung sabi mong tuyo, tiyan mo to. So may mga bilyaran, wala man business permit. Yung report naman to sa City Legal. Muna siya tanan, subong nga, wait and see ang aton na kwansan nila na kung na-observe sila yung protocol sa mga ilimnan. Ito, 3 days to 4 days pa pala kalin na naog ang Secretary Order No. 3. Amara sila sa palayag ni Mr. Taba Julingo, so apel man sa sumagirikalan, please kamo na lang tugo kagi ang kabataan nyo ipalihog sa wayon kay porti ang naobserbahan nila nga paglinagaw na sa kabataan sa buwas sila po yan kapintagid sa mga lugar nga tuman ang populasyon kadamo. Balita gikan sa Bacolod City Hall ka aksyon niya, aksyon at tayhupon na sa balita o nasa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you! Salamat sa Gidaksyon R. Tayhopon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon R, tulay hunon tanay si Aksyon Eden Abuso sa Kapitolyo. Ini may kang tanan sa mga baboy blangig supply kung tanay sa Luzon. Ginhold sa mga backyard racers bangod sa pagbarato sang presyo sang baklanay. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Eden Abuso sa Kapitolyo. Aksyon Eden. Action Rex, nagdamo sa karon ng supply sa mga baboy diri sa probinsya sa Negros Occidental matapos ginhold sa mga backyard racers ang ila sining mga baboy bangod sa pagpamintaha sa mga financiers sa Luzon. Sir Provincial Veterinarian Dr. Renante Decena ginabakal ang live weight nga baboy sa Negros sa balor nga 120 ang kada kilo, apang pag-abot sa Luzon nagalambot ini sa 240 ang kilo, kag kun maihaw na nagalambot na sa 330 ang kilo sang baboy sa mga merkado. Dugang pa ni Decena, isa sa nakita nila kung nga may price cap ang baboy sa Luzon, mangod ginhimo nila nga issue nga wala sang shipping connection Rex, so kung wala nagapadala sang supply, kag mahal ang baklanay sang baboy. Pero tingin pa siguro naman ni Decena nga sa piyak nagdubo sang 3.7% ang kadamuon sang baboy sa probinsya, supisyente ini sa gihapon nga supply kag makapadala pa sang supply sa mga lugar nga apektado naman sang ASF. Pamatian naton si Dr. Renante Decena. So muna tingwan namon ni Gov kag ni Director sang DA nga ma-bridge na nga gap, no, kay until now may shipment man kita. But ginapagawa nila nga nubo ang presyo sa Manila, hindi sila mamakal. So from 140 to 120 ang subong ang sa backyard. But the same gyapon ang presyo ya kay ang iba nga baboy kagwaan na sa Bulacan, Tarlac, sa Pangasinan, sa Baguio, hindi man niya sa Metro Manila. So gina-hold subong sa mga backyard ang ilang stock nga mataas-taas naman ang presyo. So, ang commercial, okay lang yan kaya may buyer man sila ya sa Cebu na gina-slaughter sa Sagay. But ang backyard, flooded subong ang supply. That's why nagdubo ang presyo sa auction market. Nagdubo sa 120 from 140. So, 20 pesos kid within 2 weeks. Sa Manila, 230, 240 na to eh. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Eden Abuso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Eden Abuso, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Sige, daligid lang ha sa mga kaaksyon tanay dira pagaro igham, no? Kaya ang iba doon na salamukan sang litson nga istorya, no? Ayo. Kay Ma'am di na to ngalan niya. Kay Ma'am Rose Gomez, dira may lang nga pagpamati Ma'am Rose Gomez. Siling ni Ma'am Rose Gomez, ni Ma'am Rose Gomez, niya si Rex Base Litson 61,000 ang utang sang Gerald's Litson Sakon. Tigita mo lang na. Hoy Gerald, Lariosa ko nagapamati ka. Ibayran mo ni anay ang Base Litson, no? Sang 61,000 pesos nga utang mo. Ay, perti ka Cubs, no? Sige, daligid lang mga kaksyon, may tisi anay, kulang balang imo sining galawang. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat.
ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Ayos, sige, dalig lang ha, kay Plastaran Tanay, mayo lang nga pagpamati dira sa East Homes 3, no? Sa kay Pipoy Melody, kag Tresia Nicole, kag sa family Torre, family Sostento, kag pamilya Ambino, kag sa ihada mo, si Tylin Joy. Yada, may lang nga pagpamati dira, halin sa kay Ninong, no? Sige. Halin sa kay Ami Hinisera Infante, no? Ang pagpanamyaw naghalin. Ayos. Sige. Iban pagid kay Jason Alegria, no? May lang nga pagpamati dira sa Senda Aimee, Cadiz City. Si Jason Alegria, ga monitor galida, kag kay Love Gayoso, may lang nga pagpamati, Love Gayoso. Kay Cathy Ver, may lang nga pag-monitor. Kay Nelida Lopez, no? Dara sa Barangay Tabunan, Bago City, may lang nga pagpamati. Kay Lani Jeromiano, dara sa Hibyoan Tapas, Capiz, no? Advance Happy Valentine's. Thank you so much, Lani Jeromiano. And E.G. Manalo, from Barangay La Granja, La Carlota. Kay Day Blasa, may lang nga pag-monitor. Kay paring Binji Felisario, may lang nga pagpamati dira sa Marikina, halong permi. Ba para bagay gid. Okay. Sige, salamat gid paring Binji Felisario, no? Likewise dira sa Punta Taytay sa kay Idalin Bry, no? May lang nga pagpamati, ginatamyaw lang sa iya sining nga tatay nga si Dan Dilar, kag sa akon mama si Dita Dilar, halin sa kay Idalin Dilar sang Punta Taytay. Salamat gid, no? And kay Anali Esalde, may lang nga pagpamati, kag Happy Valentine's man sa inyo, no? Anali Elizalde. Manjo Arniho, present man. And sa kay Rose Gomez, lingya good nun sir, ang utang niya sa akon sa Litson, tuganan, yalang hasta subong, wala tawgan mo, garing, wala na, yan na nasabat. 61K ang sir, ang nasugo, iya ma-pick up tawo ya nga si GB Sari-Sari
ang service may RAS, may BIOS. Gali ka. Sige. Walang problema, Ma'am Rose. Kay George Gargasera, nag-hire pa siya workers nga na gina-train sos daw gid kadako nga negosyo. Gani man. Trexibo si iyo, linya ba o baldog? Jessa ni Cavera, may picture kami ni Jane, sir, kag Mark. Sige, padali ko bi, Jessa. Liog lang, mga picture na nila bi. Matsyag namon, sir, si Jane, kag Geraldine Lariosa. Isa lang, sir, kay siya gagamit ka-account sa FB ni Gerald. Siya ang ga-reply sa mga chat namon. Gali ka. Sige, thank you so much, kid Jessa, ha, sa information. And sa kay Sir Alex Montes, lingi tsura yan niya nga baboy, guba iya pagid si Rex, gani man. Ako palon man nga tiki kasuhan na lang siya nami isagaid. Gani gaid sa kahoy kaduldol kag panitan si Rex. Gani man pasakaan na lang kaso kay kabudlay na. Danilo Haliko, sir, mabatok na karon. Anong mabatok, Danilo Haliko man? Piliang Maldita, sining niya matsyag namon, sir. Utod yan na si Geraldine, may picture kami di. Ang animal yaman, no? Susan Aluna, Suset Alunan, may lang pagpamati. Amy Grace Lerem Mejorada, no? Si Jane Amuna, sekretarya. Salamat, gid Amy. And kay Miriam Distora Labador, no? Maayo na sa ipapreso, sir, kadamo kami sang mga nabiktima niya. Gani man din na insakto. Dapat na sa pasakaan kaso kag presohon, no? Kay kabudlay na kung magsigisigi pa. Jason Cabera, may mga isyo pa siya gali last year, December 2020, wala niya pa marifanan man, sir. Grabe, no? Kauluya. Winnie Barrientos, linya, reply lang sa akon, salamat lubat ko. Ay, sino to? Hindi siguro. Basi kung lain to, nagtalang lang. Kadamo sa mga text parties litso, no? Kay AJ Manalo, may lang pamati. Ay, may Grace Lirem Mejorada. Ho, bala Action Rex, no siya bala sa agdanan para marasmasan siya sang mga sala iya sa amon nga gin panginto iya kaulugot na gid sa iya klase nga tao. Buisit gid sa iya, no? Jonel Halorena, malang pagpamati Jonel Halorena, no? Mayo guro bakulon sang tukon sang litson Action Rex. Hay. Kay Noel Amar, ling niya nagkulukad to pada siya sa Action Radio kag base nakadruga si Rex. Labahin Eduardo. Baldog nga Blanca. Sir Eduardo, tagipuso mo, relax wala. Jonathan Lim, malang nga pagpamati kay Jonathan Lim, no? Maldito ka. Hambalya nagligad nga ara na chike pagkaga refund wala natabo kag as namon sekretarya iya nga diin ang chike hambalya send ya na duwaan lang kaadlaw wala gid chike. Namin na siya ipakaon chike ya para mampawan siya. Rotsel Torbela, may lang nga pagpamati Rotsel Torbela, no? Okay. Dita na sa piyak naman, no? Kay damo actually nag-text di party sa kay Gerald Lariosa ni. Hindi mo maintindihan ng klase sang tao ni. EJ Manalo, may lang nga pagpamati sa La Granja La Cardota. Hindi Blasara naman, no? Sige. Kay John Eblin Tumakin Brose, dra sa Sipalay. May lang nga pagpamati John Eblin Tumakin Brose. Kay Norbe patagan ni Janel, storya gisi ila schedule nga refund. Gani man. Storya gisi gid. Good noon, Action Rex. Ga-monitor kami sa FB Live sa Quezon City. Alin sa kay Carol Montoya. Katiber, Action Rex, may lang nga pagpamati. Kay Nora, Mary Chris Bitoy, Bibot Dino sa Barangay Araal, La Cardota. Rodini Bro Ispiso. No? May lang nga pagpamati. Rodini Bro Ispiso.
Kay Love Gayoso. Okay na. Sige. Daligid lang mga kakson. Standbayan ay manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsang anong nakahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banak, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo.
Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Huli. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa atong sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:57 ng aton oras. Kadtuan tanay si Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa duwa ka separado nga pagpanglutang natabo sa duwaman ka separado nga lugar sa probinsya. Mga biktima lunsay nagkalamatay ho. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba. Sa detalye, Aksyon Alvin. Aksyon Rex, may personal interest na ang mga kapulisan sa idalom sang La Castellana PNP in relation diri sa duha ka motor riding suspect responsable sa pagpatay sa isa ka planter sang tubo kag nagapanag-iya sang manukan nga si Dionisio Abendan, 67 anyos. Ini matapos kagintiro la 6:30 na kagabi sa gwa mismo sang iya sining manukan. Actually manukan niya Aksyon na Rex, ang tawag diri Egyptian breed nga mga manok, insa daw saso wala Aksyon na Rex. Diin ang ining insidente na tabo sa sitio Balusang, barangay Biak nga bato sa Banwa sang La Castellana. Sunod diri kay Police Captain Ramel Bustamante, ang hepe sang La Castellana PNP. Sa pag-usisa nila sa mga CCTV dito sa lugar, diri nakita sang ila siningahanay ining duha ka motor riding suspect lunsay nakasuksok sa bunet kag diri Aksyon na Rex ang gunman amo mismo ang backrider diri nagpalupok makaapat nga bes pero isa lang gid ang igo sang sining biktima, which is Yara sa wala nga bahin sa iya sini nga tiyan. That is why una diri nga gindala ang biktima sa Dr. Enrico Ilumba Clinic kag Gilayon, gin forward sa South Bacolod General Hospital. Pero alas 4 kay nasang kaagahon Aksyon Rex ining biktima nga si Dionisio Abendan ang ginbawian sang kabuhi o kuna napatay nga samtang ginabulong sa South Bacolod General Hospital. Ari Aksyon Rex ang pahayag ni Police Captain Ramil Bustamante. Ang latest na information sa shooting incident kahapon, so ginakasubo nato no nga ang atong biktima nagtaliwan sa kadina mga alas 4 sa naga no. So subong ari kita diri sa area kag ongoing ang tursot naton kag pag-conduct sa investigasyon. Sir, sa di na siya napatay? Napatay siya sa ospital na no, sa Sambor sa South, Bacolod South Hospital. Bacolod South Hospital, sir. Yes, so. Sir, anong initial nga motive, sir? So actually no, sa subong ongoing pa pag-investigar naton. So although nga may mga persons of interest na kita, pero hindi ta naton pwede ma-disclose kay hindi pa gid bala 100% no, at least medyo may lead na kita. But hopefully no, ma-solve kay ning kaso. Actually ini nga biktima naton na small farmers man lang, may gamay nga negosyo, especially yung mga Egyptian chicken bala. So based sa background investigation sa YY1 record diri sa barangay no. So that is why nga ongoing gapon ang pag-investigar naton, sir. Yon Rex ang kabahin gid lamang sa pahayag diri ni Police Captain Ramel Bustamante sa siyudad sang Kabankalan dito Aksyon Rex. Samanto napatay matapos nga ginluthang man. Actually sa puwan ni siya ang lawas ni Radney Magbanwa, 59 anyos.
isa ka mangunguma kag residente sa nga barangay Inapoy sa siyudad sa nga Kabangkalan matapos na sapuan kahapon sa nga aga sa sapa within sa sitio Mambayaon sa amuman nga barangay nga nagakayaon aksyon na Rex ini siya ang nakaangkon sa nga madamo nga pilas sa iya sining lawas. Sunod diri kay Police Lieutenant Dennis Melgarejo ang Deputy Chief of Police sang Kabangkalan City PNP kag base man sa pagpangusisa sini sa pamilya sang biktima nga plano lang kuntani aksyon na Rex ang biktima nga kuhaon ang iya sining karabaw dito sa Turugban aksyon na Rex ugalin tayo natabo diriya kay wala na nakapauli. That is why ang ginpangita ini ugalin kay the following day kahapon nga daw mga alas 10 pasado nasa puwan na lamang patay ang ila sining himata. Pero may na-recover dito sa lugar sang insidente aksyon na Rex ang duha ka empty shells sang 9mm pistol. Ongoing pa man ang investigasyon sang mga kapulisan sa idalom sang Kabangkalan City PNP as to sa pagkilala sa mga suspect na lakip na diri ang motibo sa pagpatay diri kay Rodney Magbanwa. Balita nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Alvin Graba. May lang nga pagpamati kay Rex Estrella. Kaginatamyaw yalang si Luluya, gagalan tao perme. Kay Ernesto Albino, no? May lang nga pagpamati sa Ernesto Albino, halin sa kay Rex Estrella ang pagpanamyaw. Halin sa kay Kativer, sa kay Lando Rongo, Lando Rongo, Sala Carlota. Kay John, okay, nabasa tanan no? Ayos, Life Extension Vitamin D3, nag-suplemento para sa... Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Yulo kag Gregorio family dira sa DSB. Halin sa kay Baby Biligorio, Gregorio Yulo ang pagpanamyaw. Kadtuan tanang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa pulis belang nga nalutangan matapos nga nagservice ang warrant of arrest sa isa ka persona sa Barangay Singkang Airport. Ginatagan na bulig sang BCPO kag PRO 6. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Yes, Aksyon Rex, your time is limited. Gani man. Daw ka daw sa mga isyu mo sa mga ginatako, no? Daw nag-uwan ka dito sa Ritson. Ayo di purma.
Why kita litson? Why na makita to? tong manuglitson to. Wala ito dyan sa manulitson to? Nagsibat na to guro. Ang lais na kung ang ginutangan ito, makita asas ang tao, siyang litsonon. Ti laban eh. Amuning kinigroal kuano lala ang mga tao di sa mga message sila ho. Oo nga, koto sa mga ginutangan. Di ka nagko sa mga amount do, tagsisintay unumin, no? Hindi niya na inapangkadto yung... Ano nga bastada, ito ka namin sa iya ng litsuna, ng ito ka bantog na, naging gubain na yung iya yung puturo sa ulihiman. Hindi amuno, hindi sa kadaog sa GNG ya. Ating GNG sustain na yan. Ayo di purma. May kuha niya, may feasibility study kag may sustainable. Amo nang manami ang sustainable, no? Ayo di purma. Amo nang manami ang sustainable yan. Yes, action Rex, no? Sustainable. Ang GNG, ara lang na sa may kuano, dalalakson sa may atubang blas ang PNB Bank. Yes, ara da sa piyak, ang GNG, pangitaan nyo da bla, kay masaburan ninyong manamit da. Yes, action Rex, no? So, kuhalan to, no? Huwag kita to? Ayo di purma. Kasi mayo mo ka tirada kag komersyal, no? Di dala lang na kung kaysa sang marabog na mga chimpo mo. Oo, ganito ko alam to, ano? Ay, nako. Tapitalan to, no? Sige Thank you. Sige, larga. Sige, kaya daw dako niyang kalipay ni isang pulis nga, apisan nga tiyan mo siya na tiruhan ni sa kamot. Isang suspekto bala nga si Limuel Taraman, 34 anyos, may asawa. Ang Purok Lipchon, Barangay Singtang, amo ni siya bali ang may warrant para sa kaso ng murder. Tiruhan niya ng pulis nga si Patrolman John Ray Ortega sa kamot action Rex. Without knowing ni Patrolman Ortega, may ginataklos kining nga surpak ining suspect ni nga si Limuel Taraman kag sa ginabasahan ni siya sa iya sining constitutional rights. Ayabaw nagabot ini sa armas lutang si Limuel Taraman kag gintiro ang ining si Patrolman John Ray Ortega nga muna kuntani ang mag-serve sa iya sining warrant of arrest. Sa makita ni Police Lieutenant Rocky Jimeno III sang Bacolod City Mobile Force Company dito action Rex kagin dumog ini siya sang police nga si Lieutenant Jimeno III kag dito ini siya ang naresto kagari karon sa may custodial facilities sa police station number 8 action Rex. Nausunod sa kay Police Lieutenant Liberty Injapi ang Public Information Officer sa BCPO nga kahapos ang aga nagpadulong gid action Rex ang Regional Finance Officer sa Police Regional Office 6 kasi Police Colonel Richard Baluis agud nga maghatag sang financial assistance kag gintugangan manini ni Bacolod City Director Police Colonel Manuel Placido ang financial assistance nga gindaho gid personal sa kay Ortega durante nga ini siya ang ginabulong sa isa ka pribadong hospital diri sa may syudad sang Bacolod. Yari si Police Lieutenant Liberty Injapi ang PIO sang BCPO. Nahatagan na siya initial nga financial assistance sa aton regional office sa pagpamuno gid ni Police Brigadier General Rolando Esmeralda kag amo man ni City Director naton Police Colonel Manuel Placido naghatag na kita sang financial assistance sa mga na biktima naton ng mga kapulisan. So kung sa amount, hindi lang ako naka-determine din kung pila ang nahatag, pero dako umalang nahatag nato, no? Ang aton ng finance, ang nag-assist kagaina sa personnel sang Police Regional Office 6, kag man ang aton nga sa iya sang DCPO nga counterpart, sila lang ang naka-determine ng amount, pero ang sigurado gid na nahatag na sa aton nga mga wounded na police personnel. Ningheard, may award siya na patunon, ma'am? Yes, sir, no? Ang aton ng mga police operations, especially na successful, ginahatagan, gina sang award. Ang procedure lang sina, at gayon pa man ang evaluation dito sa regional office naton. Kaya later on, paghatagan na sila sang appropriate na award kag mga medalya. Ang aton nga team, makabaton sila, ang mga nag-operate, kag especially ang aton nga wounded, makabaton, gid na sila for sure. Action si Police Lieutenant Liberty Injapi ang Public Information Officer sang Bacolod City Police Office. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod 10P, una sa balita, una sa aksyon. Action Eric Magbalag report sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you. Salamat gidakson Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office kay Bilin Salao. May lang pagpamati. Paring Robini Agisando ga monitor man kag si paring Nono Agisando. Mari Elizabeth may lang pagpamati man, no? Ga monitor dira sa Manuling Kawayan, no? Kag sa Kayado kag yada dira. May lang pag-monitor, no? Kay Kapchad Feria, kag kagawad Joe Fred Zapanta dira sa La Castilla. May lang pagpamati man, no? Ari ng pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplemento, Evergreen Herbal Capsule, nagabulig limpyo pabakod kag nagabalanse sang sistema sa aton siningalawas. Anong epekto sa Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Sa syudad sang Cadiz, ini may kangtanan sa kawatan balang nagsulod sa isang kapuluyan ho, nagbilin sang note o konsulat nga nagasiring, sorry. Ay, pwerte ka namin nga kawatan. Yari ang countdown sa report ni Action Roger Gotib sa Cadiz. Action Roger. Action Rex, isa ka akyat bahay ang nagsulod sa isa diri kapuluyan sa may barangay Tirapan sa Cadiz kag antes ini nga nagbuwa sa among kapuluyan dala ang mga alahas kag kwarta. Ang ini nagbilin pa sang note sa dingding sang balay nga ang iya sinigin siling nong sorry, kwarta lang ang tuyo ko. Kay pigado gid tungod nga nagamasakit si Papa. Amo ini ang nakita mismo sa nga complainant kilala kay Ruina Vito. Sa ini siya ang nakabugta mga launang takla sa nga kagahon kay ina. Kay pagkatapos sila iya nga na sa tuman nga wala na ang wallet sa iya sini nga bana kaya man sa center table sa ila sini nga puluyan. At pagkatapos iya man at sikyar ang kwarto sa iya sini nga bata nga daw nagalalapta na ang mga pagkabutang pero wala man sang forcible entry. Dito na maluan nga ang ila sini nga puluyan sa may kusina nga porsyon sa diin. Diri man nakasulat ang ini nga tugon nga nagasori pa ang kawatan ang aberto na kag dira nag-agi ang ginapatihan wala pa makilalaan karon nga kawatan kay gina-imbestigar pa. Sigan nga makuha ang wallet sang iya sini nga bana nga may unod nga cash nga wala man diri na payag pero sabay sa kwarto sa iya sini nga bata nakuha ang isa ka G-Shock color black nga relo, may ara pagid isa ka color silver, may leather with gold nga tanan ini relo, may ara cellphone nga Oppo nga brand kag duha ka unit kay nagabalor ini tanan sa mga 25,000 ka pesos ang ini pa lang ang cellphone. So, ini karon nga kaso ang panay ginaimbestigahan dahil Police Corporal J.B. Villarino kag Police Corporal Jerry Velasquain. Ang complainant nag-upod sa ila agad nga i-follow up ang ini nga kaso. So, sa investigation section sa bahin sa Safe and Robber section, mayara na nga ginalantaw nga nagsulod sa ila sa Puluyano kon suspect nga ginapatihan sa pamilya pero hindi pa nila mapalayag tum-tum karon tungod kay under investigation pa. Report gikan sa syudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutib nga report sa Bacolod, Aksyon
Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. This sponsor. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya na
nga morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, 1 oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat Bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining nga pangalagad kay Rosalie Antorin Navales Rojo, may lang nga pamati man kag mayong hapon, no? Sige, salamat gid sa inyo sining nga pagkigupot. Standby na sa This Is My Life upod kay Aksyon ang Defensor. Sa kinanda na ko ang inyo sining ka-aksyon sa kanginan aksyon, Rex Cantong mayong hapon. Happy weekend. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.